Sa mga balita lokal, allowance sa mga contact tracers sa Bacolod ginaproseso na sa DILG. Task Force Butagoy nagpanugyan nga dapat may MIC ang ginabaklan sang karne. Sa balita nasyonal, pagbas sa minor de edad nga bata sa pulis nga nakapatay sa Tarlac, mahimo nga kabigon nga isa ka krimen. Pag-cremate nga buhi ginsuwestyon ni Anay Speaker Alvarez batok kay Nuezca. Sa balita international alarm sa bagong variant ng COVID naglapad pa. Samtang sa balita sa sports, PBA nagalaom ng matigayon ang tatlo ka conference para sa 46 season. Balita entertainment, Sander Ford ginaresto bangod sa pagsakit sa iya anay nobya. Samtang sa balita espesyal, aton padayon istoryahan ang matrabaho nga pwede para sa fresh graduate. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Disyembre 23, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa extreme northern Luzon, ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ang Kalayaan Islands, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies. Mahinay tubtob kasarangan gikan na sidlangan nga hangin ano galuntad sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ang Kalayaan Islands, kag ang baybayon mangin makanay naman tubtob mabaskog ang pagdapya sang balud. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mapatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak karon nga alas 6:03 sa aga kag magatunod naman karon sa alas 5:32 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Panahon sang latuna. Mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Kagliwat good morning kay migo natin Alex Montesa. Una-una sa permio. Bambi Padernal. Sa kay Erwin Gonzalez of course. Sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Sa kay Christine Minias Villalobos. Cory Vidaha, 2 AM na, sleep na ko. Ay, mas-sleep ka na, Cory. Sige, good night. Dira sa imo sa, or good, ano na sila, more night. Sa imo dira sa Kuwait. Sige. Basahon ko niblang kay Ararinyo niya binalaybay ni Ararinyo para sa ARB Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Sang ara pa ako sa imamaylan samtang nagapaharab sang akon mga baka sa katalamnan radyo nga debatere bit-bit kuman. Tito Boy, Tita Wilma, mga dinumaan nga tingog nga akon gindak-an kag hindi ko gid malipatan. Samtang nagapungko sa atop kag nagagusab sang preska nga bayabas sa higad sang dalan. Ari Aksyon Radio ang ako nangin kapartner sa adlaw nga tanan sa kadalagan man kag sa kapaslawan. Aksyon Radio hindi ko gid pagbayaan halin sa dinumaan tubtub sa moderno nga pagginawi sang tanan. Aksyon Radio forever #1. RR? Sir R. Paskuhan mo gini siya. Ari Aksyon Dorel ya. Gani man. Paskuhan mo gini siya. Oo, mapilitan. Bisan face mask lang. Ay, may face mask na siya. May harap na siya? No. Sige. Gusto niya garo surgical mask na. Surgical mask. Amo na surgical mask gani. Oh. Pwede good. Gary Lake Manzanida, Lisa, Gar, good morning dira sa imo. Merry Christmas. Kag Merry Christmas dira kay Pari George. Lisa, no? Regards ako da kay Pari George, no? Remia Garcia, good morning. Sige. Ratsada kita subong Rem. So. Ratsada. Yasike Cardones. Good morning, man. Ay, Ma'am Remia, Action Boy. Sige. John Evelyn Tomakin Brose, watching from Sipalay City. Arnold po Desamparado, watching live from Mansilingan. Si Alex, kalipat sa adlaw. Dato Puti, gawats kami diri sa barangay Nagasi, La Carlota. Michael John Season, greet lang si Raul Alvarez dira sa Bago. Engineer Raul Alvarez, good morning. Mga grupo ko man niya. Engineer Raul Alvarez. So, ginagreet ka ni Michael John Season. Myla Diquito, Elizabeth Casuyon, Merry Christmas man sa imo. Judy Florentino,
Congrats sa inyo. Good morning, Aksyon Dorel, Aksyon Radio number 1. Sige. Hyder Skylab Vrensky, watching from Kuwait. Glyza Ablas, Merry Christmas to all from the coolest part of Canada. Sana all coolest. Sana all. Sige. Kay Lily King, good morning, Action Boy. Araman siya kay Joval Trinidad, good morning, Sir Action Boy. Madam Action Charming, Dorel, God bless always. Si Karen, Action Radio laptawan mo, Bacolod. si Karen Dusaran. Sige lang. Oo. Diin. Okay, si Karen Dosaran, good morning man. Merry Christmas. Okay, nagamonitor Japon sa aton si Action Boy, Joval Trinidad. Yes. Dato pati, happy first birthday sa iya baby nga si Caspane Von. Grabe ba? Caspane. Grabe nga ngalan, no? Katango. Yawa naman ni si Caspin. Sulat, mag-grade 1 sa mo. Maganawa ng kinder. Oh, kinder. Sige. Sige, kaya Justin Faulan, good morning man. Dara sa may Lag-asan, Bago City. Ako na yung barangay. Ako na Ayaw mo barangay. niya barangay. Okay na kita. Saan ba Kaya yan? na lang kay Ate Regine Ann, Kabalatungan, si Mamaylan. Good morning! Sige. Anong pagpamati? Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:09. Oras ginadulong sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginaproseso na sa DILG Region 6 ang mga papeles para sa allowance sa 322 ka mga contact tracers ngayon hire sa ahensya para magbulig sa siyudad sang Bacolod. Sulod kay DILG Bacolod Director Maria Joy Meredith Madayag, ang mga contact tracers ang nakabaton sa ilang allowance para sa bulan sa Oktubre magluwas na lamang sa napulo kay iban pa nga wala pa nakabaton. Duha pa ni Madayag para sa bulan sang Nobyembre kag Disyembre 1 tutob 15 ang mga papeles sang contact tracers ang yara na sa DILG Regional Office para sa nagkaigo nga pagproseso. Ginklaro ni Madayag nga mga contact tracers lamang nga may kompleto nga papeles kaangay sang DTR kag accomplishment report ang maproseso ang ila sini nga allowance. Nagpanugyan si Madayag sa mga contact tracers nga maghulat lamang bangod kapin 3,000 ka mga contact tracers ang in-hire sang DILG para sa Western Visayas. Ang November, gina-process, gina-check na ako sa mga papilis kay anytime na makomplete, ginapadala na namon sa Iloilo. Oo. Ang November and December 1 to 15. Ang kabayan sa payag ni DILG Director Meredith Joy Madayag. Nagpanugyan ang Bacolod Task Force Botagoy sa publiko nga usisaon ang establishmento nga ginabaklan sa karne nga dapat bayaran sang meat inspection certificate o kon MIC. Suro kay Martin Pinaga ang pamuno sa task force, importante ang MIC bangod ini ang nagapamatuod nga ang establishmento ang nagapaihaw sa AVM Bernardo Slaughterhouse kag safe kaunon ang karne. Nagpangabay si Pinaga sa publiko nga hindi mahuya nga magpamangkot sa establishmento angot sa MIC. Suro kay Pinaga padayon sa karon ang ilang monitoring sa 3 kadalagong nga merkado sa Bacolod, lakip man ang mga satellite market sa syudad kag mga supermarket karon nga holiday season. Para kay Pinaga, naghagan-hagan na ang illegal nga pag-ihaw sa karne sa Bacolod kag pinakauli nga nakumpiska sang task force ang mga expired imported meat sa isa ka establishmento sa Libertad nga nagastock sa storage. Ang tanan nga mga meat inspection certificate, ang MIC nga halin nga sa slaughterhouse nga resibo, ginabutang na da sa tubang din nila. May na da sila nga transparent nga daw stand nga daw folder nga pagbakal sang tao, makita da na nga ang resibo, amo ni nga date, let's say subong, pag-ina na ang date, ara makita na da. Tapos ang karni nila may tatak. Kabahin sang payag ni Bacolod Task Force Botagoy Head Martin Pinaga. Ginapasumeter sa siyudad sa Bacolod ang mga barangay sa ilang rekomendasyon para sa designated firecracker zone
o kung ang lugar nga pwede makapalupok ang mga residente sa pagsugalaw sang bagong tuig. Sunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, ang rekomendasyon sa barangay ang subject pa sa approval sang otoridad bangod ini ang inspeksyonon pa sang Bureau of Fire Protection kag Bacolod City Police Office. Duwa pa ni Pineda, ang isa ka barangay ang pwede makarekomendar sa pila ka lugar basta makapasar ini sa safety standards sang otoridad. Sunod kay Pineda, may mga tao nga nagapalupok sa ininsyakto nga lugar nga nagaresulta sa away rason nga dapat mayara sang firecracker designated zone. Natala na ang magasapol si Pineda sa matiglawas sang barangay para ini ang matalakay. Padayon pa nga ginatukod sang pila ka mga negosyante sang palupok ang ilang kiosko sa firecracker zone sa syudad sang Bacolod ini samtang pending pa ang ilang permit sa pagbaligya. So kay Melchor Deriadang, miyembro sa Bacolod Firecracker and Pyrotechnics Vendors Association, iya ginalantaw nga posible Disyembre 28 pa sila makabaligya sang palupok pero nagalaom nga ma-release ang permit sang mas temprano. 53 ka mga firecracker vendors ang nagdesisyon nga magbaligya sang palupok karong na tuig mas manubo bangod sa pandemya ikumpara sa mas sobras 10 sang nagligad nga tuig. Ang kada kiosko ang nagpahamtang sang 2 ka sako sang balas, isa ka drum sang tubig kag isa ka fire extinguisher. Aminado si Deriada nga nahadlok man ini sa pagnegosyo labi na karon nga pandemic bangod posible nga mapierde. Sa karon ginahulat pa sa mga firecracker vendors ang BFP Bacolod nga inspeksyon ang lugar. Lakip sa mga protocol nga patuman sa firecracker zone amo ang one exit, one entrance policy, pagbutang sang hand washing area kag iban pa. Nagapati naman si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Chief Executive Officer Frank Carbon nga tubtub sa katapusan lang nga semana sa bulan sa Disyembre ang pagdagsa sa mga tao sa mga business establishments kaya magabalik naman ang paghuyang sa negosyo sa masunod nga mga binulan. Suno kay Carbon sa bulig sa mga cash bonuses sa mga employers sa ilang mga empleyado, rason nga nakapamakal ang mapungluyo sa mga regalo kay iban pa nila nga makinanglanon sini nga panahon sa Pasko. Apang suno kay Carbon, kung madumduman, wala sa gihapon nagbukas ang iban nga mga negosyo, kaangay sa mga hotels, kay iban pa nga mga entertainment establishments, rason nga hindi gilayon makabawi ang mga negosyante. Palayag ni Carbon, kaangay sa mga negosyo, nagdamo man sa karon ang mga pasahero sa tanan nga sa isang transportasyon, labi na ang mga barko, bangod ginbuksan ang inter-island nga biyahe para makapauli ang iban nga mga residente nga nagatrabaho sa malayo nga mga lugar. Gin pasalamatan sang kapulisan ang ginhatag nga holiday break ni PNP Chief General Debol Sina sa pangginklaro ni BCPO Lieutenant Colonel Ariel Pico nga hindi bot silingon nga on break ang kapulisan kulangon ng personnel kag hindi na nila maobra ang ila sa nga trabaho labi na ang pagpabilin sang peace and order sa komunidad sa mga pumuluyo. Doon ang palipiko kung may dalagko nga operasyon kag kinahanglan ang bugos nga pwersa sang kapulisan, mahimo lang ipaiway ang ila sini nga bakasyon. Pasiguro ni Pico nga padaan ang ila pagbantay, labi na nga wala nagdeklarar sang ceasefire. Ginimplementar naman sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang One Hospital System. Ini ang ginumpisahan sa Valeriano Gatuslao Memorial Hospital sa siyudad sa Himamaylan. Sa din nag-perform ang mga miyembro sa medical team sa elective surgery procedures sa mga pasyente nga nagkinanglan sa surgical treatment sa provincial government-run hospitals. Madilagon nga natapos sang mga doktor ang hemorrhoidectomy, inguinal hernia repair, debridement sang septic arthritis, kag dilatation kag carotid sa bangod sa incomplete abortion, kag abnormal uterine bleeding. Sa idalom sa sininga sistema, ang medical team ang ipadala ini sa mga ospital sang Banwa kung syudad, agud hindi na pag-isaylo pa ang mga pasyente sa iban nga bulungan. Ini ang nasandigman sa Avance Negrense Priority Development Agenda sang administrasyon ni Governor Bong Lacson. Nagpatigayon kahapon adlaw sa katapusan nga regular session ang sangguniang panalawigan sang Negros Occidental para karon nga tuig. Iniagod matagan sang panahon ang mga provincial board members kag presiding officer nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga makabakasyon o kon makatutok sa ilatag sa mga distrito subong nga holiday season. Naapektuhan sa COVID-19 pandemic ang session sa SP bangod ini ang makapila ka beses nga nagpatigan sa virtual session agud malikawan ang peligro sa COVID-19. Isa sa gintinguan sa SP nga maaprubahan sa Nobyembre 24, 2020 amo ang 4.4 bilyones pesos nga annual budget sang probinsya para sa tuig 2021. Ini ang nagalakip man sa pondo nga gastuhon sa nagapaday nga kampanya kontra COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:17.
Alright, good morning Liwat and Enigur Kabalatungan. Good morning man, Tito Boy and Dorel Cabatu. Mga kabalatungan pa rin tininamon sang akon nga wife, no? Raydan Velasco, good morning Aksyon Boy. Good morning everyone. Monitoring from Milko Malcolm. Merry Christmas man sa imo. Myra Montipio Anilado, good morning. Sakay Rose Wenner dira sa Germany, good morning. Good morning man sa classmate mo si Mona Carmona, classmate ni sila ya. Lain sila niya classmate. Classmita, ni sila ya. Rodely Gumayan, good morning man. Sakay Jeanette Delino. Jeanette, good morning dira sa imo and thank you. Kagawad Roque Nesya sa Panukoy, good morning man. Good morning liwat kay si Kate Cardones. Kay John Claude. Shout out lang ko diha sa family Andres, family Claude, family Villegas, family Antonero, family Malabago from John, Sang Purok, Paguda 8, Barangay Ginpanaan, Moises Padilla. Ang naga-instalar sang signal, call my number sa ganahan magpatakod. Takod ka? Ha? Joel Barrios, good morning man. Sa kay Robert Roma again, good morning. Harmy Dekina, Merry Christmas sa imo. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, Gina Herona Fernandez, Merry Christmas man. Philip Laurente, Joanne Garces, good morning. Sa kay Flora May Bakuli Mirasol, Pinky Teruel, advance Merry Christmas man sa imo kag sa tanan. Richard Dait Pacheco, tamyaw lang tumandok sa taga Central Maaw, tatlo ka Simburio Group kag taga Hacienda Zaragoza. Joval Trinidad of course. Jan Arisa si Ma'am Vanessa Mayo ara na naman na may hinginimo man sa nga kuno winner. Ha? Winner nagahimo sa daw ano na ganina GIF ano na? Announce na. Gali. Sige. Lito Dayap, ako Maldita. Merry Christmas sa imo dira, Hong Kong. Teresa Pedrosa. Sige be, di kay kada be kay daw hindi ko di makuano. Alex Fuentes. Congrats Connection Boy, hambal ni ako Maldita. Gani. Number 1 kita sa Bacolod. Salamat man sa inyo. Yes. No? Kaya Dina Amante, good morning man. Hindi ka naman. Ada man akong cousin si Angelica Caldito Babak. Neka, Kita mo? Kay Annie Raffles, Eddie. nalaktawan mo pa si Annie Raffles, Okinawa, Japan. Okay. At si Abraham Ortega. O sige. Go, Kay- dra ka na. Kay Eddie Villacampa Sr., good morning. Action Boy, may nabilindi nga kahita sa amon jeep nga Shopping Libertad. Ang ngalan sa tag-iya si Caballero Carl Jean. Oy, sa may nadulaan das ang wallet. Tawgi lang siya kuno sa cellphone number 0907-166-1669. Sige, Caballero Carjin, ang imong nga wallet na bilhin sa jeep sa siya gabiyahe Shopping Libertad. Sige. Kay June Ceballos, good morning man. Dara sa iya kuno post Action Boy sa Sumag. On duty siya. Okay. Ano siya? Yes. Security guard? Siguro Action Boy. Sana all. Sana security all? Pwede ka makaswap, Action Boy. Ano na? Pwede ka makaswap ni Sir June Ceballos. Siya Bulo sa simo. Siya Kaya news mag day. sana all. I-vlog mo ba, Action Boy, no? Ha? I-vlog mo ba? Wala ka ba vlog mo ng Security Guard of the Day. Ay. Pili ko daw, mo ginamalang tao. Kano na ako magsikilabanan, kita ko na tulog vlog. Go. Ako na sa action door sa kaya ko magtulog ang pungko mo. Ang gani man. Siyempre, proven and tested na. Ikaw kaya. Tanging ikaw lang. Pero may harap ang pag ikaw nakita ka abilidad niya. Ha? May kita pag ikaw abilidad niya ito sa amon, si Jomar. Ano pa yun siya? Kaya nilhig siya. Oo. Tulugan siya, gawiyat sila, katulugan Araw-araw. mo. Tindo, patiha ko. Kaya tulog ya. Nga lang doon na sa giho man. Sa Ogsaran? Oo. Or sa sunod bala? ang Sa paypay? Ogsaran, oo. Anong buo sila niya, bukog. Bukog. Nilhig siya. Ay, pwerte nga. Tanong ano ba? tinatulog ang giho, aw. Ay, Kaya tulog, tindog. Oo, pwerte nga abilidad. Bilib. Idol. Idol mo, idol. Idol. Judy Florentino, good morning man. Kay Mama Ins kano sa Barangay Punta Taytay, na? Yes. Sa kay Jean Buarom, good morning man sa imo, Jean.
Jane Baile, Mike Agaman, si tamyaw ko lang si Jang Yap kag si Kapitan Bibo Yap sang Barangay 32. No? Good Action boy, may morning na sa inyo. kinapatamyo to si Ma'am Rona Rida Trava, gali ko no. Kay Choi Lofe, Bahelio, Tiyoy niya Fernan, kag Baby Yuki. Good morning. Good morning, yes. Kay Sir Milili Uligo, good morning man gali. Sa Action Barangay Boy. Tangob. Sige. Yes. Okay, standby na kita sa aton mga balita national. Standard Time, 7:27. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpanungdom ni Integrated Bar of the Philippines President Domingo Cayosa ang pagbash sa minor de edad nga bata sa pulis nga nakapatay sa duha ka sibilyan sa Tarlac ang mahimo kabigon nga isa ka krimen sa idalom sang lahi. Suno kay Cayosa, minor de edad ang bata, rason nga mahimo mga tubang sang kaso nga paglapas sa violence against women and their children ang marakpan nga nagbangbash. Patag ni Cayosa nga ang gintawag nga violence hindi lamang ang ginasiling nga physical violence tungod pwede man ang psychological, social, emotional o economic violence. Una dre ang bata ni Police Senior Master Sergeant Jonel Nuazga among isa sa nakakita sa pagtiro sa amay sa mag-iloy nga Sonia Rufino Gregorio kag sa bata sini nga si Frank Anthony. Ginpahayag sa Malacanang ang video sa crime incident mahimo makabulig sa pagpadasig sa resolusyon sa kaso sa pihak sa reservations ni PNP Chief General Debol Sinas. Una ginpahayag ni Sinas nga ang pagkuha sang litrato kon video sa insidente mahimo magbutang sa risgo sa kabuhi sang testigo kag ginpanugyan sini sa publiko nga likawan ang pagpost sang video sa kon litrato sa social media kag mas maayo nga itugyan ini sa otoridad. Bilang sabat ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nahangpan sini ang punto ni Sinas apang gininsister nga importante sa madasig nga pag-identify sa suspect subong man ang aktual nga natabo. Ginswestiyon naman yan ay Speaker Pantaleon Alvarez nga pamatmatan si Police Senior Master Sergeant Jonel Nuazca paagi sa pag-cremate nga buhi. Suno kay Alvarez, makitan sa video kung ano ka makaluluoy ang sitwasyon sang nanay nga ginahakos iya bata agud maproteksyonan apang basta na lang ang gintiro ni Nuazca. Si Alvarez isa sa nagaduso sang death penalty kag nasambit nga measure ginaprobahan sa third ug final reading sa dalom siya termino sadto bilang Speaker sa 17th Congress. Ginkakas na bilang hepe sang Bato Municipal Police Station sa probinsya sang Catanduanes si Police Captain Ariel Boraga kasunod sang iya ginpost sa social media angot sa opinyon sa natabo nga shooting incident sa Panique, Tarlac. Ini ang ginkompirma ni PNP spokesman Brigadier General Edel Brande Yusana kag suno kay Bicol Police Chief of Police Brigadier General Bartolome Bustamante ang pagkakas kay Boraga ang ginbase sa pangabay ni Bato Mayor Juan Rodolfo. Si Police Lieutenant Fidel Romero Jr. among ginbulos kay Boraga. Suno kay Yusana si Boraga ang ipaidalom sa investigasyon angot sa iya post na ginulan sang pagkamalaot sa online. Sa ibang baraton nga balita lokal, utod ng natuwa kamot kag missing ang matudlo sa nawala nga kamot. Ini ang sitwasyon sa lawas ni retired Court of Appeals Justice Normande Pizarro sang masapuan sa mga otoridad sa probinsya sa Tarlac.
Ginkumpirmar sa National Bureau of Investigation nga lawas gid man ni Pizarro ang nakitaan sa Kapas Tarlac sa October 30 matapos mag-match sa DNA test. Suno kay OIC Eric Distor, 99.99% resulta sa DNA, base man sa ginhimo nga resulta sa investigasyon sa NBI Forensic. Ginpahayag ni Distor nga mahimo ginungod nga kakaso na matudlo sa biktima para hindi makumpirmar ang identity sini paagi sa fingerprints. Gintinguan sa NBI nga maggamit sang forensic odontology o kung dental science apang wala nagmadlagon bangod hindi kompleto ang dental record sang maestrado sa CA. Bangod diri nagkuha sang swab samples ang NBI sa salakyan ni Pizarro nga tapusan niya gingamit antes siya na missing kagin kumpara sa thigh bones ang sapuan nga bangkay kag sa DNA samples ang duha ka anak nga lalaki ni Pizarro kag dito nagwa ang very high probability nga resulta. Naibaluan kalakip sa mga kontrobersyal na kasong inangatan ni Pizarro amo ang murder charges bato kay anay Palawan Governor Joel Reyes angon sa pagpatay sa environmentalist nga si Dr. Jerry Ortega kag kaso nga serious illegal detention bato kay Janet Lim Napoles. Si Pizarro ang na-record nga missing sa October 23 tuig 2020. Tatlo ka mga senador ang nanawagan sa gobyerno nga mag-implementar sang ban sa mga travelers gikan sa Europe matapos ang diskubre nga bagong strain sa COVID-19 sa United Kingdom. Suno kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, kinahanglan niya ang Department of Health gilayon na nga mag-akto angot sini agud hindi na masulit ang natabo sa tunggulan sang Pebrero nga nagresulta sa madasig nga paglaptas sang virus sa Pilipinas. Sa separado nga mensahe ginupdan ng Senator Joel Villanueva kag Senate Pro Tempore Ralph Recto ang ginaduso nga temporaryo nga pagpatuman sang travel ban. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Kag sa Sakay Miriam Bilyasa Binoman, congratulations sa Aksyon Radio. Salamat gid Miriam. Sakay Manuelita Obon, good morning da sa mga Bakos, Barameda kag Obon Akupan Sigurigan family. Na, may aga sa inyo. Sino naman Aryo? Tetits Wesente. Merry Christmas Maninoy Aksyon Boy, Maninoy Aksyon Dorel. Ay, data na eh. ambot lang, nakibot ko ba? Ano siya? Oo, yado tani, yada. Ano, lapit na Pasko. Ha? Lapit na kuno Pasko. Oo. Ay, Actually, Mayo. 2 days na lang goro. 2 days na lang. Actually, maganda na nakakuan sa bala, naka-greet sa aton sa ang yado tani o yada. Kaya mo na nasubong ang kuan bay nga mga ihada mo nagatag Pasko sa Manila Maninoy. So thank you gid in advance titit. Yes. Para wala siya gali sa bago Gani man Oo, dilapit man lang na tits. Sa Kadto lang kay migo naton Juan Bolgalyo, Merry Christmas dira sa inyo sa pamilya no, kay Ma'am Alma, kag sa mga kids of course. Merry Christmas dira sa inyo, advance Merry Christmas. Na sa may Las Vegas, Nevada.
Aha. Kay Mila Alit, good morning sa imo, Mil. Lahaw Gigi, good morning. Lily King, sad kay ang UK passport can travel to Philippines. Bongga, Okay, basta ka mo sad. Sad. Tigay ang hindi sila katrabaho sa Pilipinas. So, tungkol sa may bagong nga strain naman sang virus. Kuno. Nga dira sa ara sa UK. Franco Villanueva Osorio, good morning man dira sa imo. Sa kay Stella Marie Celis. Ay, Stella Marie Celis, good morning. Ay, ara si, ano. Ara sa, Si Tastela. Sa high school pa ni kami. Di ko si galing- Tastela. Alin, nagkaya doon Tastela. Yan. Alay man na si Stella Villaluna. Villaluna, galing. Sa high school pa ni kami, may tawag ko ni si iya nga, ako lang yung tawag si iya sang special name. Special name. Nambag mo na liga, nalipat ko. Ano to Si Mayak. Si Mayak. Maya. Mayak. Nga Mayak ka. Di kay Maria mo. Stella so Marie. Mayak. Stella Marie. Kundi Maria. Ah. Di ngayon, Mayak. Tama? Di, kwa mo? Pwerte, no? Sabi ko ngayon na Marie, gali kay Mayak na yan. Mayak kay Maria mo. Kung nga lang yun isang tao, Maria. Hindi Mayak. Teo, sabong okay na siya. Kaya mamado ka init, itong ulo yasin mo. Sabong okay na siya. Di kaya ko naman sige natawag ng Mayak. Di itawag mo bago lang. Basta Sa naka-block ka na dugay-dugay. Alam mo, ginaction boy. Kailan. Sige. Kay Jeanette Delino, good morning. Wow, si Jeanette, dito na ito i-assign sa kuan bala sa Negros Occidental District Jail. So mga rin sa Sandomanan mo, District Jail. Dito na sa Tabunan. Sa Action boy, good morning man kay ano. Congratulations kuno kay hambal ni Abraham Ortega sa Action Radio. Si Precious Cruz Dela, actually yan, De La Cruz ni Goro. Dala sa may Quezon City. Good morning. Good morning, Ate Sige. Sige. Standby na kita ha? Sa aton nga mga dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag sa detalye, Balita International, naglapad pa ang international alarm tugas ang ginalagar bago nga variant sa coronavirus sa United Kingdom. Ini ang bagod sa padayon sa gihapon nga nadugangan ang mapungsod nga nagadeklarar sa travel ban bangod sa bag-o nga COVID strain. Una na nga na-report nga masobra 40 ka mapungsod ang nagpatuman sa travel ban padulong sa UK. Nadugang pa sa alarma ang report nga ang mga biyahero gikan sa South Africa ang ginadilian anay nga magpadulong sa pila ka mapungsod bangod man sa bagong variant sa virus nga nadiskobrehan man sa pinasaki sa United Kingdom. Nag-report man ang mapungsod Australia, Italy, Netherlands kag Denmark sang bag-o nga strain sang coronavirus. Una na ang ginmando ni Prime Minister Boris Johnson sa 16 milyones nga mga Briton nga magpabilin anay sila puloy-an sa panahon sang Pasko labi na sa London kag England. Isa naman ka kilala nga virologist gikan sa Rega Institute for Medical Research sa Belgium nga si Mark Van Rans ang nagpaandam nga sa masunod yung may nadlaw may baluan man sang madamo nga pungsod nga mayara naman sila sa mga bag-o nga strain sang COVID-19. Sa tuwa sa malawig quarantine sa bangod sa COVID-19 nga nag-limit sa giho sa matao subong man ang nagahinay nga revenue collection bangod man sa pandemic, ang mga taxpayers nga mayara sa wala ng bayaran nga mabalayran agin hatagan ni sang tubtub sa tunga-tunga sa masunod nga tuig nga maka-avail sa nagapadayon nga delinquencies amnesty sumuman ang voluntary assessment kag payment program para sa 2018 nga buwis. Sa Revenue Regulations number 32/2020 nga ginbalag sang Martes adlaw, si Finance Secretary Carlos Dominguez III kag Commissioner Cesar Dulay sa Bureau of Internal Revenue nag-extend ang deadline para sa tax amnesty sa mga wala mabayaran nga buwis tudtong sa Hunyo 30 tuig 2021. Ang nga programa ang dapat kuntanan mga tagatakop sa Disyembre 31 sining 2020. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 11 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment action boy, kung madumduman mo gina balita ta naman ni si Sanders Ford bala
Kay di ba Sanderford. si Sanderford Itong nagpaliwat sa tsura, ya. si Marlo Marlo. basta na art ano ganyan. Ano ba naman? Basta si Marlo Lain na si Marlo Mortel dana may ara dan Marlo Mortel action boy. Charot. Damo Marlo, Oo. Aquino, May Marlo Duran Duran. gani. Oo, may Marlo Duran diba? Oo. So, ginaresto siya, action boy. Sa kapulisan, kay ginpasakaan siya sang kaso sa iyang ex-girlfriend. Tungod sa iya lang nga pag panakit. Diba? Panakit siya? Panakit siya. Doon ka dako-dako isang lawas yan, Dito siya... Ano ka naglayan tsura, yung panakit siya. Sabi ko, ano giniresto sa kay illegal possession of illegal face? Ano ka lang? Inunan ako, action boy. Kaya mo naging kaso, charot. Nagpa-retoke lang sa tsura. Nakastigo na siya? Oo. Kanami siya ba? Yes. Subong, ara siya ay ara siya subong sa presuhan sa Tondo, Manila. Kit-kit rehas. Oo. Kit-kit gidya. Wala ka na sa rehas bla. Kit-kit. Basi makakuha ang rehas kundi makagawa ka kung Kamakit-kitan niya. Perting unto ba do ano ba? Kit rehas. Lagari ba? Ang iya management action boy nga star image artist nagambal nga buligan Manila kuno nga makapiyansa pero ginklaro nila nga wala nila ginakonsente. Ang hinimuan sang ila nga artist. Mga stigo kay mo yaman. Tingo Mga stigo kay mo yaman. Gwapo siya mong. Ay. Angay na siya to ang patubangon sa kay Nunez. Nunez man? Nuez Nuez ka. ka. Sino Nunez? So, ang action boy, abot lang, kabay pa tayo nga madudla na ni si Marlon, Kaya hindi na siya magliwat. Pastigo. Kuha na sa kuno daw, kapakastigo siya daw ang iyang personality, balang ang gender, ang kuha niya bala. Daw may ara na siya nga daw namiaman siya sa laki. Bisexual, amo na. But siya na, basi, ano. Hindi ka palang stigo ka mo. Mga stigo kay mo yan. Siguro. Babaye? Agila. Jugila. Jugulators. Jugulate. Sa balita sa sports, tinguhaan nyo na sa PBA nga magkapatigan sa regular nga tatlo ka conference nga schedule para sa ila ikas-46 nga season. Sunod kay PBA Commissioner Willie Marshall, ang pila sa mga importanteng bagay nga ila sininga inatanaw mong availability sang bakuna o kung availability sang bakuna kag posibleng ma-determine nila kung diin magakuha sang import ang mga team sa 2021. Duha pa ni Marshall, obligahon sang PBA ang tanan nga players nga magpa-injection sang bakuna sa mga kung mangin available na ini. May plano man ang liga nga magbakal sang bakuna kag ginasustyon man ang ining ideya sa Board of Governors. Sa tiun nga maghatag na sang go signal ang board, igapadangat man ini sang PBA sa gobyerno. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Yes! Happy Advance Merry Christmas Wednesday! and Happy Advance Merry Wednesday. Christmas! Hindi kayo umiom ko kayo na kayo nag-message, di ba si Stella Marie Celis? Ano ba yan? Nga, wala na sila ya ka ba kilala kay Mayak? Uy, gani, kaya ako lang tawag si Yaya mo. Wala na ya, oo. Wala na sila kaya ako lang tawag si Yaya. Yes. So, wala na sila kabalo. Kibong kilala na siya Mayak. Kalay. Importante, beautiful job. Ay, beautiful gini saya. Yes. Sige, ma'am. Stay beautiful lang tayo, mama. Sige. Beautifulest. Beautifulest. Sige, sa ato nga balita Special Action Boy, padayon ang hapon naton ginistoryahan nga eri ba lang mga fresh graduate nga pwede nila Action Boy, mga trabaho nga pwede para sa fresh graduate nga wala ba lang naka-work kasi may pandemic, di ba? Bisan ganing ila graduation virtual. So, Action Boy mga kalabanan virtual ni nga trabaho kagapon hamba to data entry specialist sila ning pang encode sang mga kag atong hambal na action GM ano to Brian man ga siyang panawag sang mga wala kabayad sa ibon. amo nang iya ay ma'am nang wala ka di kaseton. amo na ko na mo na hambal ya ko no kanami namin ikuno sang iya nga job description ano? kay do bali gin-interview to di siya
Ipatawag pa lang siya gali for interview sa Aksyon JM bala. Mm. And then gin-text na siya nga na-hire na siya. Aha. So nagamba siya miss noon na hindi na lang ako magdayon. Kay na-hire na siya. After a week nagtawag siya liwat day kag pwede siya kuno ka-apply. Kaya hambaya nami nang sa job description. Tapos pagkabot ko naman nawag ko sa mula ka ba sa utang sa Kanami isang title. Kasi part of training to ya. Kanami isang title niya. Pero ang job title nami. Job title niya. Pero ang job description, manawag sang may utang. Oo, nan. Nakaamo na, bilo, nun yaman. Super, siya, ito, makamay lang na. Lain mo ko naman tawagan. Oo, kaya nakita na to si Miss Nona mong. Kamba siya nga, sige, makita lang Makita lang kay ibang may IT. si Aksyon JM. Makita lang ibang IT. Oo. Kay IT graduate ni sa Aksyon JM mong. Lain para, so kung mga nadayon sa gali dito, may chance pag nga matawagan, ikaw. Amo na. Miss Dorel, oo, nang may kon ka di, may okay ka pa ka Kay Tita Eva, kuya vlog ako ay. may Jew ka di sa. Ay oo no, basi na matawagan pa ko na actually. May Jew ka di sa canteen nga wala. Kalain, isa na siya kaset anong kabi. Ay kalain ko na. Pero bisan nga work Action Boy, wala ta na iyagi na discriminate Action Boy. Pero gin-share lang Action JM ang iyang experience. Kaya do ka na-amaze gid siya kuno sa sa iya sa title sa iyang job. Mas pag-abot to te amo na. Anyway, it's okay. So, Action Boy, next naman, magluwas sa data entry specialist kag transcriptionist. Pwede man sila home-based customer support. Damo na doon call center. Advantage ni sa mga nakaubra na sa BPO. Subong kalabanan ba subong Action Boy home-based? Ang friend Damo ko ko naman nakilala. si Gerson, home-based na siya subong Action Boy. Princess? Yes, si Princess. Hindi mo na siya kilala nga Gerson, kundi Princess na siya. Kag, pwede man ang pag Action Boy, nang ginisubong, ng in-demand giniya, ang English teacher. Especially sa mga Koreano. Damo ko friends, yes, Action Boy, damo ko friends nga, ni sila, home-based man sila, nga online English teachers. In fairness, makot sila, musta man ang income namin, mga Action Boy. Kag meron, mga Action Boy company, nga nagatag sila 13th month, bonus, di ba? Okay. Kanami, ged, Bisan hindi sila teacher. Oo, may Action Boy, may mga mass comm graduate per samon, may man nga iban kung So, basta as long as kabalo what lang is your name? Muna. muna. Was is past tense, is present tense. Tapos Action Boy, pwede na kuno nga ang nami pag sa online English teacher kay makapili sila sang ilang nga time lang. Pwede lang sila katudlo for like 3 hours lang a day. Amo lang na sa convenient time lang. Ay ilan usually nga mga students, mga foreigners, no? Mga Koreans, Japanese. Pero kalabanan gi Koreans gid Laban Koreans gid. So Bakit next, hindi ka man siyang English ang Koreans? Kaya hindi ka? Wala pa ko bikagi istorya Korean nga Oy kapag agi boyfriend Koreano, ha? Wala kalay. Kalay. Do Koreano lang nga na po. Pero di ka man na Eden, eh. Nga man. Iya, ba Koreano? Ay, oo, gali. President pa sa North Korea. Good morning. Charot. Good morning, Kiano. Kiano Christian Ledesma. Engineer bala, engineer. Good morning, Ledesma. So, next Action Boy, pwede man ang virtual assistant. May amo man nagling over Action Boy, ikaw yung gasets kang schedules, ang appointments, ang meeting. Kaya di ba uso, subong, hindi uso. Actually, new normal na subong ang virtual meeting, di ba? May mga virtual Christmas party gani, no? Pero din ka sa virtual Christmas party or physical? Kami dyan physical yan. Kaya kung more chance. More chances sa winning na yung physical. Subukan kita physical. Tiwaya gina-allow, no? Sige lang, it's okay, Action Boy. So, ang gani nga ang mga picture na to sang last year, to bang Christmas party, tiyan mo na to gina-share na lang kag-appear sa memories mong. Diba? And then, last Action Boy, pwede ka man mangin social media manager. Kung ang imo nga daily routine do laban sa social media, pwede ka. Nandara ka lang mo ka lang manager. Total, adlo-adlo, ara ka man sa Facebook. At least manager. Ano yung obra? Manager. Social media manager. Diba? Anong work mo? Manager ko, Sa diin? Social media. Yes. Ikaw, anong imuon mo na yan?
ikaw na assign sa mga posting, like promos, ikaw obra ka sa company. Okay. O, ikaw na obra sa promo, ikaw na bahala kung paano na i-post, anong dapat strategy i-post, nila. anong hindi. Oo, Oo. siya. Okay? Sige, action boy. Okay, sige. At least may idea nga to yung mga fresh grad nga wala pala naka-work, subong naka-stop sila sa ilang Hindi lang tayo mag-limit ourselves sa pag-sales girl. Oo, pwede No, kasubok isa nga mga sales. Ang muna kang isa, hindi mo na sila ang mga ara sa sales para sa mga malls, mga muna. Hindi mo na sila ano ganito parang dito sa kaon lang. Kisa mas taas pa ng ilang eskwelahan sa simong eskwelahan galing wala sila opportunity. Labi na ning mag-work action boy sa pagid sa mga fast food chain. Oo. Ay mga na sila mga engineer. Mga engineer na iban, gaulat na lang Gaulat na lang sa board nila. Oo. Kay pisan lang gid siya blahaw. Meron man nurse na. Diba? So Gaulat na gaulat lang. sa mga work. So hindi mo na sila pag iba kuan bala, pati pa kanong buon. Yes. Kasi As long kung as mas may alam pa sa imo. Pero bisan pa kuan, bisan pa hindi pagid siya that professional, everybody needs respect. Oo, correct action boy. Siya, Deserve. God deserves ang respect, no? Kag muna kasi nila lang ang respeto galing is gina-earn na siya, wala na siyang na-demand. Yes, correct. Mga silang isang ibang mga pulis, kay way gina-respeto si Nuesca. Ay, ang respeto, way na iya gina-demand. Si Mystica, giday? Si Mystica nga agin tagaan mo na chimpo, si Mystica yaman. Ano na sayang iya nga. Hindi ko intindi na si Yaya kay daw kung sa kabla, she doesn't matter anymore. Gano'n yung mga. Why naman na siya? Split na lang na bala. Hindi ka na galiguro ka-split eh. Wala. Hindi na siya ka-split? Hindi na nasa ka-split. Gulang na labla si Mystic ha. Nag-intra pa sa isang comment. Intra pa siya, no? Oo, ang comment siya daw kalayo man. So, una-una. Kasi nga nagkabalo maglula, kung maglula. Oo. Hi, Mystic ha. Ay, Mystic ka Kasubo na. sa light ha. Sige, good morning kay Kagawad Ulaya Balahon. Huwag ka patugyapon ka pangapi ha, sa Kabuga. Ay, hula ko gyapon. Engineer Ernie Earl Bailon, Teresa Lina Hakayaw, good morning, Leiden Navarrete, Marico Riza Lee, Jo Marie Macariola Estelioso, Jocelyn Resvita Olac, Jun Sibalios, salamat gid, congratulations kuno ana. Kag ang sige. Merly Gonzaga, Joy Drilon, sige padayon na siya sa pag-watch sa number 1. Aling kay Ma'am Vanessa Mayo. Kagay Doc Mayo, dira good morning ha. Action boy si Maria Luz Grijaldo Macuna. Ara gani, ara siya. Okay, good Sige. morning. Si Doña Elena Ligarbes, haraman, Merry Christmas Doña Elena, Pasko Doña ako. Elena, Pasko na mo. Pasko namon, dunya ka bla. Oo. Action boy kay Ana Maya Mendoza. Good morning, ma'am. Maine? Si Maine? Maya mani. Hindi si Maine. Ana Maya. Sabi ko si Maine. Halain naman na iya. Ariaya Mendoza, pag hindi ka ni Action Boy. Pabati lang ko sa tita niya sa Tangob, si Marivic. Love you ko no, tita. Melchorita Ferrer, good morning. Merry Christmas. Zarina May Bogaay, good morning man. Kay Keith Helsinger, good morning both. And kay Kuya JR Tansinko, ara siya. Yes. Again, belated happy 4th wedding anniversary sa ila na Tikoni Yes. kahapon. Upod pa ko to dinner ka. Nakikain. Nakikain. Happy 4th anniversary! Naki-anniversary. Naki-anniversary. Mga ka-aksyon, ninyo ginamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa liwat, ang amon nga pagpasalamat sa aton nga mga ka-aksyon for always sa inyong pag-aara na kamo pirmi, no? Nga nag-suporta diri sa Aksyon Radio Bacolod. Hindi lang sa aton mga ka-aksyon nga mga listeners, sa aton nga mga advertisers, mga clients. Salamat gid sa inyo, part kamo tanan sa pag number 1 sa Aksyon Radio Bacolod sa sining latest survey sa Nielsen, no? Si Baby Kaurig, Action Boy, good morning. Yes. Kag, thank you man sa Energy Fans Club, Yes, sa of Operation course. Tulong Task Group. Tanan-tanan Action Boy nga nag-support sa Action Radio Bacolod. Thank you for making us number 1. Correct. Padayon lang Yes. Padayon sa paghimagas. Standby na sa Action Hotline. Mga kaupo ninyo sa Action Art Tay Hupon, ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.